Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ito nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. NGCP magapatuman sang 12 oras nga power interruption karon nga adlaw. Gonzaga kag reclamation substation apektado. Lending collector patay matapos maaksidente sa motorsiklo kag gabi. Sa mga balita nasyonal, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas posible maglambot sa 480,000 sa pagtapos ng tuig suno ini sa Octa Research. Bayanihan 2 ginpalawig tubtub Hunyo 2021. Maayong aga Bacolod, mga aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Disyembre 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal. Pagkatapos lamang sang pila na itong importante nga mga pahibalo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bito. Sige, good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Pasensya ginanay sa mga naga-monitor sa kana sa on-air. Radyo, oo. Kay may technical problems kami nga ginasulbar subong. So medyo on-air, hindi kita anay mabatian, no? Kay until nga ma-resolve na rin ang mga technical issues naton. Pero diri lang kita anay sa Facebook. Live naton sa aton nga mga naga-monitor, especially dira sa abroad, Alex Montesa, ang sino nag-block na kay Migo Alex man? Nga nadula niya sa kahapon. Fran, balik na. Na-over-comment siguro, bin-block siya sa Facebook. Kasi kung ang Facebook, wala man niya, kadumdamo comment ni Alex, i-block ta niya sa bala. Pero basta may kuha lang to, Pero Migo Alex. nabalik na siya, nakita Nabalik na ko. sana. May kuha lang to, May, ano panawag sinigani, may, Technical basta may problem, nagsala bala, may nagsala bala sa pag-click bala. Minsan may muna mo, ako kapila mo ko nakaagis na, sige. Anyway, Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Sa kay Rose Wenner, may aga man sa imo, and have a blessed weekend dira sa imo sa Germany. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa stay safe man dira sa imo, ma'am. Sa kay LM Wuhar, sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado. Good morning. Ephraim Arus. Si Ephraim na mo ni siyang may kuan, may salis manukan mo ni siya sa sumag. Damo na siya bala mo. Damo na siya. May manukan dira sumag. Correct. Kay asawa na si Sally. Wala pa kay way pa ko budget. Makatipon-tipon. Katipon-tipon pa. Actually, ito barato mo na siya. Barato. Actually, ang presyo yaga depende ina sa availability of funds. Correct? Correct? Why ang barato kung mahal basta availability of funds ina. Kung damo nga kwarta, nothing is mahal. Pero kung may ka kwarta, bisa ano ka barato, hindi mo nang bakal. True. Correct? So, correct man ko? Availability of funds? Correct, Action Boy. Okay na? Sige. Tama man na sa bonus. God, no. Sa kay Felix Gart,
nadula ka mo sa kanina kaso wala na ko pamatian sa transistor radio ko. Okay, Felix, no? May problema lang kami gamay sa Ina-fix naman Ina-ideahan na si Chief Engineer Noel Peñalan, ari na di Yes. makita mo na di saya basta may mga problema gani sa aton mga signal, no? Chief Engineer Noel Peñalan. Aga pa. Hindi siya aga nagbugtaw, wala na tulog. Hapon actually, action boy. Kahapon pa lang kagapon. Amo nga ni kasi ko hindi na aga nagbugtaw, ay niya katulog pa, no? Judenya Sarmiento Puig Lazaro, maing aga man sa imo. Sakay Nene Inventor Arosa. Good morning man. Jonah Gion, Merry Christmas to you. Sakay Jackilo Guazo, RR Montua Rehinio. Good morning, coffee partners. Dungan sa mainit nga akong nga pagpangape, dulungan kita magdulong sa mga balita hasta sa malambutan sang aton pagpangalagad gikan diri sa ONB-TV News Center. Maang aga dira sa ARB News Center. Halin sa inyo abyan, RR Rehinio. Mayong aga kuno payaw, kabadyangan, karabalan, biyaw kagay lolo niya Manuel Aranda. Now, Wilson Teodor, good morning man. Judy Dunn, yes, good morning to you sa Austin, Texas. Sa kay Kelly Jelly, blessed Saturday man sa imo. Sa tanang Salvadorians, kay Mr. Beboy Villasor, watching here sa US. Rainy afternoon dito sa ila lugar. Sa kay Keith Robert Helsinger, good morning, watching from Brisbane, Queensland, Australia. Keith Robert Helsinger. Kung gini siguro ng Australiano, gini siguro. Ba siguro Good morning to you, Keith. No? Vanessa Mayo, good morning man sa imo. Sylveth Yap, sa kay Herminia Aliosa Gulane, kay Chona Menor Bright. Tamiyan niya lang taga Lugway, kagahulat si Nanay Dimet, kag tatay gusto sang radyo nyo. Ay. Sige lang, i-share na siya, lada ang imong Facebook para makamonitor sila, okay? Perfect. Okay Ano na- po, action boy? Okay na kita, mabalita kita na ya. Ate, sige. Okay, sige, mabalita kita sa aton mga balita lokal. Standby. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal, magapatuman sang 12 oras nga power interruption ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP karon nga adlaw Sabado bangod sa maintenance activities nga himuon sa pila ka parte sang Negros Occidental. Ang 12 oras mag-umpisa alas 6 ang aga, karon tubtub alas 6 ang gabi. Kagang apektado nga lugar amo ang Gonzaga kag Reclamation substations. Ang mga lugar nga mapektuhan ginpadalaan na sa notisya angot sa sining natalana nga power interruption. Patay ang isa ka lending collector matapos maaksidente sa ginamaneho nga motorsiklo sa Dalan Araneta, Barangay Pahanukoy, siyudad sang Bacolod kagabi. Ang napatayang ginkilala kay Anthony Gentilizo, 48 anyos, ang Purok NHA Village 2, Barangay Pahanukoy sa Muman nga siyudad. Sunod kay Police Station 8 Commander Police Captain Jun Ray Batadlan, gikan sa trabaho kag papauli na kuntani si Gentilizo sakay sa motorsiklo sa aksidente ini nga nakabunggo sa Center Island kag natumba. Nalampos ang ulo ni Gentilizo sa semento kag nakaagom sang malubha nga pilas nga mo naman ang gintunaan sang iya kamatayon. Pagpahayag ni Batadlan, yara sa impluwensya sa makaulubog nga ilimnon ang napatay. May dala nga helmet si Gentilizo, apang wala niya ininasuksok sang naaksidente. Samtang patay ang isa ka 30 anyos nga lalaki matapos ginlutang sang riding in tandem sa tubang sa iya butik alas 6:30 sang gabi Biyernes dira sa Rizal Street, Barangay 9, siyudad sang Kabankalan. Sunod kay Kabankalan City PNP Commander Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, ang insidente natabo samtang ang biktima ginkilala kay Leo Porras nagapapanaog sa iya nga magamit para ipasulod sa iya butik sa nagabot ang nagasakay sa motorsiklo kag ginlutang ang biktima. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Pico, isa sa ulo, isa sa nawala nga dugan kag tatlo sa natuo nga dugan ang naangkon nga pilas ni Porras kag gintunaan sa iya kamatayon. Duwa pa ni Pico, kalibre 45